sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Wani pagkilisay. Madagi ninyo sa kalanggan. Hawain ninyo ang pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda ang hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga, ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5 sa isna sang aga. Good morning. Welcome na sa itong magpalayag subong aga. Johnny Tango rides again with Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga maghatag sa inyo sa enerhiya, magapabukaw sa inyo kag maghatag yuhum sa tagsa. O ganing dire sa mga tao nga may aras sa kakalantuan subong aga. Importante magasimba. Bugtaw na kamudra dakpan ng balde habon kabo kag baligo. So mga ka-aksyon na subong adlaw, it's November 8 of 2020. Panibag-o na naman nga adlaw para sa aton kaugalingon. Gani sa mga tao dira ha. Nga nabasted kagapon. Dapat yuhum kita subong adlaw no. Nga aman ay bago na naman ng adlaw para sa aton. Bago ka boss da vlog. Who knows ha, basta subong adlaw mga ka-aksyon. Pag-asabto na kamo dira sa inyong pangaluyagan, ano? Base lang. Kung sabton ka, wow na wow! Hindi ka na mangin miyembro sa mga samahan na merong malalamig ang Pasko. Nyahahahay! Abo ko nagreklamo nila kung kaisa, ano? Basta gani malakong Disyembre, ha? Mabugnaw na ang akon nga relasyon, basta gatugnaw pag ng panahon, no? So dapat may ara ko no sa gamay ko no kidar-kidar. Gamay ko nung kasiko-siko para mangin malipayon ang inyong Nobyembre kag Disyembre. So anyway, subungan na mga ka-aksyon, it's November 8 of 2020 para balikan ta naman ang mga natabo sa itong unang panahon. Aray ha, tuig 1949. November 8, 1949 mga ka-aksyon, si Elpidio ang formal nga gin-elect bilang ika-anom nga presidente sang Pilipinas sa apat ka tuig nga termino. Amo ni siya mga ka-aksyon si Elpidio Quirino. Amo ni siya ang aton nga ika-anom nga presidente sa Pilipinas. Sang siya ang vice-presidente, gin-assume niya ang presidency sa itong April 17 tuig 1948, ano? Matapos magtaliwan si Presidente Manuel A. Rojas. So sa itong April 15 sa parehas man nga tuig. Ang pagpungko ni Quirino sang anom ka tuig bilang presidente ang isa sa pinakamakapoy kuno ha. Nga obligasyon sang presidente kay man bag-o lang ba nagtakop ang World War II.
Kaga madamo sa mga nagkalaguba nga mga struktura. Pero apisan mga kaaksyon na sa madamo nga problema kaga pagtilaw kapag taliwan pagida ni Presidente Manuel A. Rojas, nagsaka ang ekonomiya sa Pilipinas. Pinaagi ba gani sa pagbulig sa pungsod Amerika, kaya ang bilog nga independence ang ginahatag man sa pungsod Pilipinas. Tiyan mo na ginahatag na sa pungsod Amerika ang independence sa Amerika. Por galigati o sa Pilipinas. Galigati mga kaaksyon, hindi pa na sa June 12. So, ang ato niya nga Independence Day, it was before July 4 of 1946. Parehas mga kaaksyon, sa Estados Unidos. Kaya mati ang ilang Independence Day, July 4 man. So, amo na, guro, siguro isa na lang, tapos ginhatag man sa Pilipinas sa Independence Day, galikiti ulihi, hindi siya gingliwat, kaya ginhimo nga June 12. So, Aria Act number 1696, kaya isang una mga kaaksyon, ginabawal ang paggamit gidya sang flag ka Pilipinas. Amo gini pagsunod gid sang pungsod Amerika or pagsakop mga kaaksyon sa Estados Unidos sa Pilipinas. If you can remember, kung baga pa daw ginbakal kita sa Estados Unidos sa Espanya. Kag may nagwa pa ganing nga chismis nga paaman ko nung Cuba man sarabala. Sa Pilipinas paaman ko nung Cuba tigid bakal sa Espanya. So Area Act number 1696 series of 1907 amo na siyang layiya nga nagadumili sa pag-display sa flag sa banners or devices nga ginagamit sa Pilipinas para sa rebellion or insurrection kontra sa autoridad sa Estados Unidos kag amo man na sa pag-display sa katipunan flags sa banners or devices sa bisan ano nga rason. Te kung ibutang mo day mga kaaksyon yang ginagamit mo bala kuno nga trapal dra sa inyong balay or butang tagid gamit mo dra nga atop sa balay nyo katiga ulan, di ba? Hindi na gyapon nga pwede. Sa ano nga paagi mo? Ti butang ta buslot dra yang dingding sa banyo nyo. Ginagamit mo yung flag ka Pilipinas. Hindi gyapon pwede na. Tikati na guba dirang tangkal sa balay nyo. Tiging gamit mo dira yung portion nga buka. Gamit mo bilang sarado ang flag ka Pilipinas. Hindi gyapon pwede na. So amo na yung kastrikto mga kaaksyon ang pungsod Amerika nga nagabawal sa pag-display sang flag dira ka Pilipinas o bisan pa gani KKK o isa na ka K. Bawal iga-display sa ano nga rason. Pero mga kaaksyon ginkakas sadto October 24 tuig 1919 sang ginpirmahan ni Governor General Francis Burton Harrison ang Act number 2871 March 26, 1920. Ang Philippine legislator ang nag-enact sang Act number 2928 para mag-adapt sang Philippine flag bilang opisyal nga bandila sang Pilipinas. So amat-amat na mga kaaksyon nga nagakadula na ang pag-strict sang pag-display or paggamit sang flag ka Pilipinas. Pero ari gingamit na to nga flag sa Pilipinas bilang opisyal na gid nga flag. May ara pagid sa mga tawo nga nagapaugtas. Para storyahan ka ba mga kaaksyon sadtong 1932 isa ka Chinese ang nagbayular sang layi kontra sa Philippine flag. Sa taman ka excited nga i-promote ang iyang laundry business nga nahamtang sa Lara Street, Binondo, Maynila, gingamit niya ang picture sa Philippine flag bilang poster para ipaathag ang tanan nga klase sang bayo nga masarangan tinuan sang iyang laundry shop. So mga kaaksyon, ang akusado naging guilty kagin pamulta siya sang 20 pesos. Timay sarabala. Siguro natabo na 1932 So ginpasar ining layi or gin-implement 1920.
Dalawig-lawig naman, ano? 12 years. Nga pag-remind sa iya nga ang flag nga ini, amo na nga maging official nga flag sa Pilipinas. Gin-promote iya nga laundry shop. Gin-gamit mo diya ang flag nga Pilipinas. Biskan pagkada mga kaksyon nga mag-tukar nila ang Philippine National Anthem, dapat gid nga mapundo ikaw kag hatag sang respeto. Damo-damo nagkalakasuhan sini. So amo pag gid mga kaaksyon ang flag ka Pilipinas. So dapat gid idi siya pagamiton sa mga hinampang bala or hampang-hampangan mo dira. Gamiton mo dira bing atop dira siyang balay na buslot, di ba? So dapat mga ka-action sa formal man nga pamaagi. So Arya, ang major objectives ng iya administrasyon amo ang economic reconstruction way back o magabalik kita kay Elpidio Quirino. Kalakip pa diri ang pag-focus sang pagpanubo sang sakripisyo sang mga pigado nga pamilya. Pagbulig sa mga mangunguma, nga ibaligya ang ilang produkto kag salbaron sila sa mga loan sharks. Kag pabakudon ang rural banking system sa Pilipinas para makapautang sa mga rural areas. So sa panahon mga kaaksyon ni Quirino na ang Central Bank ang gin-establishar. Si Quirino ang anay congressman kag senador antes siya naging presidente sa Pilipinas. Siya ang isa man ka miyembro sa Philippine Independence Commission nga ginpadala sa Washington DC nga nagpasiguro nga mapasar ang tidings McDuffie Act sa Kongreso sang Amerika. Naging miyembro man siya sa convention nga nagsulat sa 1935 Constitution. Matapos mapierde ni Presidente Ramon Magsaysay sa November 2, 1953 national elections, si Quirino ang nagbalik sa iya pribado nga pangabuhi sa iya bag-o nga balay malapit sa La Mesa Dam sa Novaliches, Quezon City. Iti mga kaksyon sa una, hindi pa stricto mo. Tiyan mo na, pagtapos eleksyon, ti bag-o dahil balay, no? Inaya, suno sa mga tao, kung nagambal sila, nga muna, perde man tayo eleksyon man, okay lang na, at least mag-ubalay ko, dako-dako pa. Si Quirino ang napatay tungod sa atake sa korason sa itong February 29 taog or tuig 1956 sa edad nga 65. Si Manuel Rojas mga kaaksyon para balikan takiti from Vice President nagbulo sa iya or nagbulo siya sa nagtaliwan nga si Manuel Rojas. So si Elpidio Quirino mga kaaksyon nagpungko bilang presidente sa Pilipinas sa itong April 17 tuig 1948 hasta December 30 tuig 1953. Ti ang termino sa unay mga kaaksyon sa presidente duwa katag apat ka tuig. Tigaling kiti pagpungko ni Corazon Aquino o ni presidente Cory Aquino nangin anong katuig, di ba? Ang isa ka termino sa presidente pagaling kiti one term lang. So, amo na mga kaaksyon sa una, duwa katag apat katuig, a total of 8 years. So, sang natabo ang eleksyon sa itong 1953, kung sa diin napirdi si Elpidio Quirino sa kay Ramon Magsaysay. 3 katawo ang nagpadalagan sa presidente sa itong 1953. Ang una dire si Gaudencio Bueno, isa ini siya ka-independent nga kandidato sa pagka-presidente. Siya ang nakakuha sa 736 votes. Not bad, di ba? Damo naman na. Ang ikaduwa, amo ang incumbent nga presidente kag manok-manok sa Liberal Party nga si Elpidio Quirino nakakuha sang 1,313,991 kaboto. Kag ang nagdaog amo si Ramon Magsaysay. Siya ni ang kandidato sang Nacionalista Party. Siya ang nakakuha sang boto nga 2,912,992. Kadako ka ban si mga kaaksyon, ano?
Kag ang abanse ni Ramon Magsaysay sa kay Elpidio Quirino 1,599,001. So amo na mga kaksyon mag-amo ning abanse sa una pati rin kadako. Kag isa pa sa una ang tao jutay pa lang ano. Tisubong mga kaksyon na damo ng population sa Pilipinas no. Pertik na damo. Kung basihan mo to nagligan, if you can remember, siguro mga tuig 1970s, nag-alarma na ang pusod sa China tungod sa kadakuon sa ilang population. Ang Pilipinas, ganiya, lang, chill-chill lang kita, di ba? Isa pa gani, isa mga rason kung nga ang magasaka, ang population kuno sa Pilipinas. Ini suno sa mga eksperto, ha? Ang ECQ pagid ko no kagti magsaron muna ha matinira ka sa balay niyo tapos tagaan ka sang ayuda ati maayo man nga ayuda nagabakod kag nagadamo pagid mo kapag palangga so good luck. Importante mga kaksyon nga kita sa control kay bati kung wala kita sa control bauti ma times 2 times 3 gid ang atod mga kaliwat. Anyway mga ka-aksyon, magabalik kita makalipas ang pila ka mga commercials. Good morning mga ka-aksyon. Nagabalik kita sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. And this time magatamyaw kita sa aton nga mga friends sa Facebook nga nag-comment kag nag-react kag nag-share sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again. Good morning. Ari unahon ta ha si Antoinette Piliado. Good morning kay Dodoy Arlie Piliado. Kag kay Milchu kag Aplaha Sansawi sang La Carlota from Canada. Thank you Antoinette Piliado. And also good morning sa kay Alex Fuentes. Also hi sa kay Margin Pirasol or Pirasol. Good morning. Alex Monteza. Maayong aga Action Red. Same to you Alex. And also hi sa kay Inday Levera. Good morning Bacolod here in United States. We have made history for new President Biden. Wow. Tapos na ang eleksyon. I guess, tapos na. Okay, so congratulations sa mga followers and supporters of Joe Biden. Okay, so congratulations. Hi sa kay Alex Monteza. Also hi sa kay Feby Habagat and Aria. Also hi and good morning sa kay Manjo Arnejo. Good morning Action okay. Good morning Action Kagawad Red. Monitor lang kami diri sa May Suicide Subdivision Barangay Estefania. Good morning sa kay Manjo Jocelyn Kalamaan. Good morning Action Red. Same to you Alex Monteza. Yun. Okay. Okay, tips na Action Red para sa trivia karon. Maybe. Okay. Hi sa kay JR Takalinar Aguirre. Mayong aga Action Red. Monitor lang kami diri sa may Luanda, West Africa. Keep safe mga kaksyon. Inday Blaza, good morning. Also hi sa kay Ray Vigno. Good morning man sa kay Martin Aliling. Good morning po sir, watching here from Imos, Cavite. Layo pa ni kagang isa to kagina from US. Hi sa kay Mary Jean Gustilo Isanan. Good morning Action Red okay, Action Bacolod watching from Imos, Cavite. Good morning man sa kay Heaven. Aria, isa man sa mga die-hard tegid yung listeners Hi sa kay Heaven. Have a blessed Sunday everyone. Mary Jean Gustilo Isanan. Mayong aga sa mga opisyales ng Manapla. Tagbarangay Purisima Action Red. Okay, so anyway, good morning sa lahat ng mga members sa Family Gustilo and Isanan from Mary Jean. Joel Kalibot, okay, and Alex Fuentes, Jonel Saputen, Rosalie Anton Navales Ro. Good morning. Kag syempre comment na kamo diri sa gusto nga magpa-greet kay pag isa-isaw nato before we end the program. Thank you.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may Oras Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang agay. Galing sa mga tao dira kami sa katuan nga importante, bugtaw na kamo dira dakpa na balde habon kamo kag baligo. Kag sa mga tao dira katatlo po kawon nagbalik sa katre, bugtaw na kamo dira maluoy kamo malate kamo sa programa niyo ha. Kag sa inyo dira kaladtuan, bugtaw na kamo kay basi pala pag-abot sa merkado. Tiwai na wala na ang paborito yung atalong. Wala na ang paborito yung amarguso. Ati nabili na lang gid ati patula, balatong, gagmay na lang ino. So ano may subong aga mga ka-action, makaupod daton ang pinaka pretty boy ko no ha. Suno sa mga upod ko diri ha. We have action Brian Borden sa pinakauli nga balita diri sa Bacolod kag bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Good morning action Brian. Good morning action pretty boy number 1. Pasa-pasa na lang ni ko sino mo number 1 number 2. Okay, sa basketball mo sa Dugaya. So ano action Brian no balang pinakaulihi nga balita diri sa syudad sa Bacolod or sa bilog nga Negros Occidental? Yes, action Red. Nasa lima triyon, nagtulong-tamwa kita bla sa kalangitan. Malinong-linong ang aton sining kahawaan. Pero magambal kita linong, medyo wala gagios ang aton nga mga panganod, ho? Gani, malano. Nagatinir-tinir lang, basi wani siya gana pag lupad-lupad subong nga adlaw, bla. Basi magkakuha na buhilo, kagulpi lang malami mahulog na naman nga tubig ba? Ti ulan na naman ni. Ante yung laban-laban ginakron. Ang lain sin action break iti Domingo panadaan ti usually ginahimo sang tao paglaba sa adlaw nga ni. Namo gina kay way trabaho abi. Tapos pag dugay-dugay mo ni manghugas paano ka na mamulaw. Oh. Panghalay ka, igo tunga sa oras pupunta kang ulan law. Ang iban ko action break ko no way nagunog gahugas kon aga kay mantik kong gabi ko no nakapanghugas na sila. Wow, sila hindi ako nugasan, ito tinapuot naman na mo. Sabi na ginton habol mo damol. Oh, delikado. Ang aton yan, sitlangan action red kuan malagom-lagom subungaw. Though ay gid patimaan nga kuan na. Pero layo pa man la 5 ano pa lang dati media. Basi karon pa naman ang magwa si Haring Adlaw. Pero kumpara mo siya sa mga summer, subong pa lang ni grabe na ng silak, subong niya, hindi mo gid maano ma-action red, no? Pero tamo na, no? Matulutaw-hay subong syudad sa Bacolod, given nga ti Domingo. Pero bukas naman mga merkado, mo tanan tinitag ko ang merkado, ti subong labay ko sa Burgos, kaniwailan Dugay. Bukas na yung mga bloke-bloke, action red, may nagabinakal na. Ikumpara mo siya sa nagliligad to mga Domingo blang sarado? Sarado. Gidya, ano wala nga daw binayaan ang syudad sa Bacolod. Gani. Ang isa pa di, masubo man sa party siya nga ito mga market vendors, ano? Kati Domingo, gid man kunong adlaw, ang pinakabakal, ang pinakadamo kunong customer sa bilog nga simana. Guro, kay ti, amo nga adlaw ang inablang way ubra halos tanan, pang-ubra ta. Yes. Ang iban aga pagagwa kay maluto-luto kita, doon nami. Kag kuha na, tiling bansang halos tanan action red. No? Ang ato naman nga mga dalanon sa Bacolod, may mga sulusalakyan na. Pero motorsiklo, pero muna, jutay lang katama. Pero ikumpara mo siya sa mga panahon blan to nga nagatublang sambunot gid si COVID-19. Atong pag-implement gid una sa ECQ ECQ, nag-ECQ kita, or EBCQ abi, at ito ya, bisan kuan ka, higda ka sa adalan, tag 10 minutos, may galabay mo. Ati laban-laban, hindi mo gina-action break, iti wala siyang may nagabiyahe nga public vehicle Oo, subong nga ati daw, nagbalik-balik na gid sa normal, pero pagbalik-balik sila sa normal, damo nagakakulbaan gyapon.
Kay may nagkaladakpan nga naga-party-party na. Bausus mio. Aw, oo. Kaya ko may madalagan, ho. Gani man. Ang balto gabi ni Vice Mayor Ilcid Familiaran. Kay Vice niya, ha? Kay Police Colonel Ariel Pico. Dira kuno sa Art District. Agay. Dati, ikaw to nga na, hey! Umawa Barker. DJ dos lang. Mao. Baw. Oo, ko na, may tanay ko taga Love Radio nga DJs kinuha nyo, dumalang tao pa no? Ang masakit-sakit yung action brag, nabalang pagpati, ngati, why naman siguro virus, ano? Naka-insindi matangati negosyo, ano? Kag may mga empleyado sila, nga dapat gid nga sweldohan. Pero galing kiting COVID-19, wala pa na matapos bakulod ya. Di man kagisa pa kung pambalon si Sir Pico, gabi daw 7 to 9 to natabo. Pero kung pambalon mo naman si Sir Elcid iya, overnight gito ko no. Baw, muna. Sakit na ya. Di nga ITF nagambal nga alas 12 sa ngudto, tublasay sa hapon, amula na nga mga oras na pwede kang kapamakal ilimnon. Yes. Kag hindi pwede makainom sa pampubliko nga lugar. Correct. Di, ato ilaya din tuman, basta sa patio to. Pero galing kiti, inabalang ang point bala action Brian nga ti party-party bala. Amo nang masakit dira. Why man is lagi na punggan mag-party-party, pero Oo. kung man to limitahan mo lang sa 5 pulo abi do. Bisan pamilya ni subong no hindi mag-party-party sila ya. Gani. Pag-ulan to nagsinugutay da, sus nagtinumbuan na. May fireworks pa mo. Bo, Diyos me. Ginasagi ko kalingning sa video ko ng fireworks nila, may dala nga lupad nga kwanblain ng face mask, face shield, abi. pati yung fireworks, buta nga dapat face mask, basi wala makahawa, no? Hindi kayo na balang patimahan nga tapos na si COVID-19, ihaboy tanan ng face mask, do amo do why man, do kamot mo lang tugalin kung pando. Do pareho sa graduation nga ti pag-graduate yung ginahaboy dira ang inyo kalo bla. Do abos na abi. Ti pagtapos sa COVID-19 sa Bacolod ti haboy man ang mga face mask. Namo na celebration balahaw, do malipay tabi. Halika daw sila lang itong nalipay, no? Subong ga ugot kita, no? Amo na. Mo sila ti mga pamatan-on to ko, no? Bati mga ginikanan ang inyo pamataan, abi mangkutanyo dis lahalin ng ligad tong gabi. Nan. May takbalo ba sa isa sa ila to may mataga no kabay panguway gid lang. Kabay pa. Okay ti maakon mo to mga 20 to 30 to slak bilog kuno mo. Tag-isa pa action break iti maintindihan naman bala ang part ni Vice Mayor Ilcid Familiaran kiti from the start. Do siya gini nagpulaw, di ba? Isa ini siya sa nagapangabudlay gid. Ti paglambot sa punta nga dumanog tapos na kita supposed to be and hopefully gulpi lang minatabo ni bala. Gani man tao kapoy na ng tao mo. Kapoy na ng tao. Ti sino bala hindi mangakig sini kiti amo ning pulaw niya bala kag amo ning pagpangabudlay niya ba nagapakonsulta na ni gani tapos gulpi lang may nagparty-party. Hindi lang be on air guro ang pamuyayaw guro sa mga official ta hindi hamak guro mo. Correct gid. Kati nabalang instead nga chimpo ni para sa pamilya nila tani bala ti ato to sa Bacolod Government Center nagaubra. Gani man. Pag-abot sa balay naka-isolate pati inabalang gusto makita ang mga apo nila galing hindi mahimo because kiti alin sa ulubrahan eh. Gani gid mo gina. Mismong apo ganito sang vice alcalde before nagpositive man. Ato ka tingalahan kay way man to gagwa. Gani. Oo, galing kiti basi may naga come and go nga mga tao sila da. Correct gid. Oo, di mo gid malikawan aro ganiya. Klaro gid to nga way nagalagaw-lagaw siyempre lolo mo vice mayor isa sa mga naga hatag prevention sa mga pumunuyo una pa nagpositive apo ya. Gani. Amo sina kag iban pa no. Ti kabay pa nga ining party ni mangin leksyon ning hindi ta na pagsigihan. Dili la lapit sa aton nga dalom diyo himnanay di mo kanta. Oo. sa gina-parkingan mo kag gina-parkingan ko man. Taranjuan. Pro kailan action bike at mga alas 11 bala may makita ka na mga view bala nga nagadrama-drama nga gid bayaan nga gid kuman. Pero mo labay ka sa nigat la. Oo.
Di, lamisa, lamisa lang, may gamayam lang na eh. Lamisa, good for person, di ba? No? Oo. Tapos, inang 50% lang, tila ya, 100 Japon. Sobra. So, kita to, 150, kay tag-anom kabilog ang libot sa isa kagamay ng lamisa mo. Di, medyo namudamo na butilya. Correct. Di, sa mga oras nga konsundon, tagid ang IRR, o ano na implementing rules na bla. Yo, and regulations. Oo, hindi kaya mo eh. Mga oras be. Tapos, siyempre, naka-shot-shot na kaagi man ta. Ikaw kaagi ka mainom-inom. Correct. Kaagi man. Kung daw magubog ka na, mag-istorya ka, bisa naran lang stupan mo daw, manghalok na sa lunggan ka daw, ihutik mo lang gid mo. Correct, Ged. Tapos Tamo, may, oo. tapos may nabatian pa connection bribe lang doon no, nakibot lang ko to naghambal ang babae sa lalaki nga ti nagainom naman kita diri. Din pa tayo mainom ya sabat sa lalaki sige lang bala may kadtuan tanga namit nga ilimnan. Wala. Ha? Sumakay na sa motor ati alams na. Alam mo na. Purti, no? Purti. Ambot ang mga tagiyas na dito. Maman sa ospital ng Braga din eh. Gani man. Pero mga dungol mo sa mga tao, no? Gani. Anyway, sige mo na. Basi-basi, mansla. Kamunig na tumod na mo diya. Hanggang may tani man siya diyan, Manila. No? So, siyempre, may poder man ta Black Red nga magreklamo, kiti pumuluyo man ta mo. Kagisa pa, doon di naman naguro nga grade 1 pa nga dapat spoon feed mo, di ba? It's understood naman nga wala pa yung matapos yung COVID. Sige pa niya. Iti way man ginalibot sa police day, tulog man ko. Lapyo. Tapos yung way naman mga border check-up na to. Way naman. Oo, dapat di bala sa GCQ, may haragid man tani supposed to be ng stricto nga border checkpoint, no? O, gani. Diri daw ginalog-halugan na lang, kiti gutom ng bakulod nun mo. Gani man. Sa Kalawigon. Pero police station 1, basi makalibot-libot nisla. Daw ay kikukita, kay kung naglibot nisla, piho, ginisikop nisla tanan-tanan. Correct, good. Piho, ginaya. Sige. Kagabi, may balita man sa may barangay Kabug, ho? Patay gining isa ka lalaki aksyon redo gin kastigo sang iya live-in partner Uy, nga nagabusong pa boom. sang duha ka bulan at may puno pirsa pa ni kay duha ka bulan pang busong niya. Gin pulihan siya lampos sang matiga nga bagay kahoy aksyon red. Sang duha ka manghod man mismo no sa Purok Gawad Kalinga sa GK Glini. Barangay Kabog, syudad sa Bacolod. Ang istorya direction Fred, ang biktima kilala sa kay Larry Bindico. Larry Bindico. Oo, Bandico, Glini Bandico. Bandiko. Legal ang edad, hubog. Hubog sa natabo ining insidente. Oo, ginpayag ni Maria Luz Ogatiso. Live-in partner sa napatay, ginkastigo siya sang iyang bana nga nakainom. Alegasyon sining babae, nagsinggit si Larry kung sino ang mahapin sa iya. Kag dito, nag-responder ang duha ka utod sining Sanday John Mar, kag Victor nga amo ang ginatudlo nga nagpuli sa ila mismo nga magulang action red. Meaning, ang nagpatay sining biktima, mga utod niya, nga mga manghod niya. Kay ginkastigo niya ang asawa niya, tinag-apin sa bayaw. Oo, ining mag-utod. Grabe, kung guro, inang dungo lagi guro klase tao. Ba siguro, action Brian, nagmaoy na ni siya? Or may mga previous pang natabo sa unang pagpanakit siguro sa asawa niya? Or something amo na? So, hindi naging guro magwantab lang ang batasan lang. Kaya tinaglabot sa point nga ginpatay ginila, no? Nakuha sa crime scene ganyan duha ka mga matiga nga bagay kahoy. Amo ning pinanglampos to sa iya, grabe guro nga kaakig nila, no? Dini gani ang nagreklamo bayaw, magulang nilang ilang ginlampusan nila. Bao. Oo, magulang nilang pinatay nila bangon sa reklamo sang bayaw nga asawa nga guro 40 naging masarangan. Ang batasan niya. Do kadamo ni kaso pareho sa po amay ginpatay sang bata. Kay ka palahubog. Oo, ang iloy ginakastigo. Hubog ka na, amo ning resulta niya. So, let i-check tani kung may ma-file kasos na dire. Ti kasos ni di magnubo homicide, no? Yes, homicide. Okay, ang kaso. Lantawan tani abit halong gina sa mga palahubog. Wow. Okay, bisan utod mo mapatay sa imo kung doon di nagit maadwanta ang
batasan mo, no? Correct. Kag syempre ti subong pa dani nga panahon action braya crisis kita and there are some companies ban nga naga-implement pa sa gihapon sa skeletal bala nga obra ka MWF tapos the rest nga mga empleyado Martes, Webes kag Sabado lang ang sweldo. Meaning to say sa isa ka semana 3 lang ka adlaw sweldohan sa kompanya sa imo. Oo, Oo, ti- ubog ka pa. O tapos subog ka pa bala. Ay, nano nga Oo. sitwasyon. Unahon pa ang ilim nun kumpara bala sa bulugasan dira kaga inugbayad sa Sineco. Correct na, basiwa. O basiwa. May paiban nga mga gagmay negosyantes bakulo din ngayo sa bulig syudad nga bayran tubig ang suga nila. Gani mo na no gali kiti ka machindiano manak subray na tungod nga pila bala ka adlaw nga way sila nagbukas mo sila tuod gali kiti pila laban ka tawo makadto sa ilang mga baligyaan. Tiga, ang tupad balay ko to na buligan pa nilang may negosyo nila gani. Gani mo no. May way nila bakal bugas, ay bayri man di suga namon bi syudad ni. May update kita gali sa action rin sa US, no? Tinagdaog na gid man si Manong Joe, no? Manong Joe Biden. Manong Joe Biden, nagdaog na gid man siya. 200, kuha niya yun, 290 electoral votes. Ang kay Trump, wagin kay idog sa 214, ha? Gani. Anyway, nakita mo to, if I can remember, Action Bray, nga isa sa mga prediction ko no ha, ni Nostradamus, nga madaog si Donald Trump sa iya ikaduha nga termino. This time na nagsala, ano, sa prediction ni Nostradamus. Paso, kay ti, isa man to sa mga prediction, muna ang COVID-19, pagkatapos may isa ka assassination attempt sa kay Trump nga hindi matabo bala, failed siya, pero makapara re-elect kag daog gid si Trump sa iya ikaduha nga termino. Pagkali kiti this time do wala gid matabo eh. Oo, pero tiyan mo na basi inang tawag naton inang Prediction. tiyan pa ni Trump kuno gindayaan siya mo basi siya gid daog tuod. So, pungko na si Paring John, no? Siya ng bagong nga ika-46 nga presidente. 46 do isip lang humay ba? Gani man kadamo nagi sa mga nagpulungko ang presidente sa Amerika eh. Oo, lantawon tani kay damo man nasayangan sa kay Trump kay isa ka Christian bla action rin, no? Tiway mo na galing kayo gabi sa reliyon sang isa ka tao kung maayo ka nga leader iya. Gani. Depende inaya kung paano ka magdala, no? Sinantawan to si Manong Joe sa yasaning performance abi sa sulod sang 4 ka tuig action red, no? Namin nanto sa Amerika kay pwede ka pa re-elect iya ang presidente. Galing kiti sa isa ka term action Bray, 4 ka tuig lang eh. 2 terms, a total of 8 years. Sa aton sa una mo ba ni action Bray before sang time ni Presidente Cory Aquino. Galing kini naglain niya pagpungko na ni Presidente Ferdinand E. Marcos sa ginimplement itong like mga martial law from muna. Actually, 4 years, 2 terms man tasang una, a total of 8 years man. Yes, ginligwat lang. Hiligwat lang. Galing kayo dito sa Amerika, mga tao, tabi mga botante, mga wise na ginman sila. Kung pigadong leadership mo, hindi ka gidya makasulit, ah. Correct. Oo. Dari sa ato niya pinasahe eh. Law ay man kung nami ang imong kuan pagserbisyo basta kabalo na sila kung ano matabo. Dari sa ato niya, bisan kabahinti pa na i-elect nga tao kung may hampak lang siya nga kwarta kada eleksyon, daog na. Ang mo ng realidad eh, bisan ilabo pas bato. Correct. May lang gani kay tag 3 terms lang kay kung ginpabayaan lang niya, disgrasya. Ilong nga kabuhi andra lang sa ibutang kun. Sabi nagid kun damo ka kwarta, no? Tayo man masuko des Pilipinas. May lang presidente tadi kay isa lang gid ka term, no? Correct. Oo, kag vice president pwede kaya makaidog lang. Di kon mag second term pagid be, sigurado ko si Duterte madaog ni gyapon. Ate. Sa ako hindi ko sinutridamos, no? Sa antagin sa senaryo man mo. Ang mga tao daw tagpila man ang porsyento subong nagaro-reklamo abi kay Duterte. Ang ibang kuno nahadlok lang kay base magurguri o ka doon di manggruha. Kag isa pa action Bray sa bilog nga nagpungko nga presidente sa Pilipinas, amo ni ang pinaka kumbaga pa pressured bala kayong presidente.
amo niti miserable COVID-19 amo first time nga nagsulod sa bilog nga kalibutan. Gintistingan gid siya, no? Yung testingan gid siya. Ti way labot na sang sang COVID-19 prior sina may mga marasalo na to kag pag-atake sa Mindanao to tinagkaladudla na to sila. Damo gid nga mga disaster man sa idalong ni Duterte nga kwan. Ti dira gid na makita nilang kamay na bakal gid. Oo, pero mayo man ang performance niya. Among kay gid pangita siya sa bagyong Role. Ti damo man to gani nagtaas kilay kay nga ang gabi nagyo sa gi kamo yung pangita kay Duterte man. Oh, hindi man na siya literally magwa or ano, ang bali na televised lang i-address kuno da. Kasi na pa mamati siya na dito sa Bagyuhana ito kay Gabinagyo na gani. Di yung action red, no? Oh. Kay Piyota si Undoy, si Rolly ito nagapalapit pa lang to na advisa niya na ni mga tao niya kung ano dapat himuon. Oo. Di kay during sa nagalasla si Rolly, sa mga imo ka hambal-hambal sa television da o sa radyo da. Di sino pang mga cabinet member mo mati, mga sip-sip guro da mati si mo da. Ate mo amo gina. Pero dito sa nagabinagyo sa Katanduan, so sagi pa kamukulantaw da nga balay nyo galinupad, nagalangoy na kamo. Nan. Pero why man tayo, pero okay si Presidente Rodrigo Duterte. Oo, muna man na aton. Sige, damo na, ang palibot sang Negro subong Turutaw Action Red. Magluwas lang sila nga simana daw trending subong ya ang binakbakanay sang NPA kag Philippine Army. Oo, no? Oo, may napatay gito nga Philippine Army dito sa Gihulngan. Gihulngan. Pero may napatay man din sa may Moises Padilla nga isa ka unit militia Action Red na miyembro sang NPA. Oo, balos-balos lang sa pa ni matapos ang saging lang kalagsan na. Gani mo, no? sang nag-abot din COVID-19 doon nag-ceasefire sila kadali. Anay kay doon nagamay-gamay ng virus, doon nagbalik na naman kita sila kuan mo ni bakbakanay na naman ng mga ambush. Dani, ang lalan day kayo mapatya ng army, piho gid nga army. Mapatya ng NPA, doon di ka pa mapiho kung NPA gito. Gani. Amo na, ho? Yes, Action Bray. Yes, amo na Action na red mga balita ta sinibante niyon karon na balik kita sa dugang pagid nga mga balita masagap taton sa paglibot-libot sang patrol. Action Brian more than report una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden, sa pinakauli diri nga balita sa syudad sa Bacolod kag bilog nga Negros Occidental. Well, mga ka-aksyon, balik na kita sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Uy, kabalo ka mo mga ka-aksyon nga sa Pungsod, Australia, isa kaparot ang nagsalbar sang iya nga amo para hindi masunog. Uy! Ano bala ini mga ka-aksyon? Yakatulog ang iyang amo, ano? Sa may katre o dira sa iyang kama, ginsalbar sa sang parot. Dayti, masunog ng balay nila mo. Grabe, no? Ano bala ang ginhimo siyang parot? Gindakop sa liog, kaginlupad. Di kagabay mo lang siyang parot sina? Or basi ang parot, gintawag niya ang superhero nga si Superman. Kaginkuha ang iyang amo, kag naglupad sila pagwa sa balay. Budlay, no? Sa kani mga ka-aksyon, isa ka lalaki agin salbar sang iya ginasagod nga parot sa sunog. Ang balay ni Anton Nguyen, ang nasunog apang siya ang nakaluwas nga wala sang pilas o anuman nga sunog sa iyang alawas. Ari pagida suno sa kay Mr. Nguyen, ang iya nga parot nga may pangalan nga Eric. Eric ang pangalan sa parot nila, ha? Ang nagpukaw sa iya, antes mag-alarma ang smoke detector sa iya nga balay. Nabatian niya ang iya panot nga nagagahod. Samtang nagyakatulog. Siguro nakapanimaho ini nga aso ang iya nga alagang parot. Sa makabugtaw ini, ginkuha niya dayon ang iya nga parot nga si Eric. Ginabrihan ang pertahan kag gintanaw ang likod nga parte sang iya nga balay kag nakita niya nga nasunog or nagalaptan ng kalayo. Suno sa acting fire inspector sa Queensland Fire and Emergency Services na si Cam Thomas, nagsinggit ang iya parot na Anton! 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 Amo nang singgit sa iya nga parot, ha? Anton! Anton! Anton!
Tungod sina, nakabugtaw ining si Mr. Nguyen kag maging alerto kag nakaluwas sa peligro. May ara sa mga smoke detector pero mas nauna nga mag-alert ang Peace suno sa kay Mr. Nguyen. Sa muna mga kaksyon sa Pungsod, Australia dito sa Brisbane, ginsalbar sang parot ang iyang amo sa sunog. Kung wala ginsalbar, ati, laban-laban to toasted bread siguro. May lang may mga sagod nga parot, ano? Kaya siyempre, yung balay nila mga kaksyon siguro, I guess, dako ni, ano? Kaya may ara isang smoke detector. Wow na wow! Big time ni Guro. Kasi siguro kung ginapakaon mo sa parot mo, Guro, mga starter lang, kag bangka mais na po depende maguro sa pag-train sa isa ka sapat ano. Pero amo na ginsalbar sang parot nga si Eric ang iya amo nga si Mr. Anton Nguyen. Well mga ka-aksyon, yari na ang aton mga jokes para sa aton nga programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Desmond has his barrel in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Isa ka adlaw gusto kong tani magwa ni Rugo sa ilang nga purok. Gani kinaka-lockdown ang ilang nga purok. Kagin balabagan siya ni Johnny Tango nga isa ka barangay tanod. Ay kasakit mo naman. Then sit back to Molly waiting at the door. Hip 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 hip. Di ka makadto Rugo? Ha? Ha? Di ka makadto? Magwa ko Johnny, makadto ko sa tupad damon nga purok. Kaya mabakalang kuya sang pinakas nga hindi katol. Hindi pwede. Hindi ka pwede magbakal sa pinakas nga hindi katol. Oh, come on, Johnny. Papilitin sa noon mo kuya sa katol nga pinakas, ya? Sus, hindi kuya magkaon sa pinakas ya nga katol, no? Rugo, naka-lockdown ang purok nyo. Kag kami nga mga tanod ang ginmanduan nga wala sang makagwa sa purok nyo. Sa sunod sa 14 diyas, dapat ma-home quarantine kamutanan. Okay, naintindihan ko na, Johnny. Bawal magwa, hindi bala? Oo, Rugo. Hindi pwede makagwa. Kag bawal magwa. Hindi na lang ko magwa. Hindi ko magwa, Johnny. Masulod na lang ko sa tupad nga purok namon. Tapos pagbalik ko, hindi ba ko gyapon magwa? Masulod man ko gyapon sa aton nga purok direho, ti okay man na. Ate, okay na, Rugo. Basta ha, hindi ka lang magwa. Sige na, sulod na to sa tupading nga purok ko. Thank you, gid, Johnny. Thank you, gid. Dakila naman! Thank you so much, Tony of Barangay Bata. Okay ba ni ano? Bawal magwa, pero hindi bawal magsulod, no? Tinagsulod na to siya sa purok. Tapos nagbalik ka, masulod man sa gapo, basta hindi na siya kung magwa, okay lang na siya. Hindi naka-lockdown ang ilang purok mo. Nami man. Isa ka adlaw! Mapauli na kuntani si Rugo, kagulpi lang siya kagin balabagan ni Lolo Labronia nga isa ka barangay tanod tungod. Hep, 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 di ka makadyo. Naka-lockdown ang duwa ka balay, isang sining nga purok, balik-balik. Balik to. Mapuli ko lo, kabalo ka bala nga diri ko naga-star. Kag, hala, sa imo ko bala nagarinta. Kabalo ko nga diri ka naga-star. Kag nagarinta ka sa akon. Te, kabalo ka man gali. Kag nga hindi mo kuya pagpasudlon, kaya duwa man lang kabalay daw na lockdown. Maagi man ang kutuya. Hindi man ako magsulod to sa duwa kabalay nga na lockdown niya, lo. E di da ka pagpasudlon, kag pabalikon. Kay sobra ka na isa ka tuig, wala ka bayad-bayad sa renta mo. Wala pang COVID, yung utang mo present na.
Thank you so much! Rizal, dira sa may barangay Banago, ano? Hindi sa pagpasudlo na kay Bante, mapulig sa tani mo. Kay Bante, sobra na kuno isa ka tuig, o siya kabayad sa renta niya. At may rason magurong tagiyan, no? Landlord. Well, mga ka-aksyon na rin masunod na itong nga joke, ha? Na-lockdown ang lugar kag nakita ni Johnny si Rugo nga magwa kuntani. Hep, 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 hep. Di ka makaturugo. Hindi pwede makagwa. Ikaw bala, Johnny? Daw wala kita sang pinagsamahan. Pasensya ka, Johnny. Pero hindi tagig ka mapagwa. Amo gid ka strikto ang ginapatuman tungod sa virus. Pre, sobra kita ya pulo ka tuig nga magkumparihay. Tapos, amo ni, hindi mo kuya pagwaon diriya. Kabudlay man naman. Pero maano ka tani, prehaw? Pre, ma-withdraw lang kuya pa rin Johnny. Kaya para makabayad ako sa mga utang ko, ginpadalaan ko dani mama sang 30,000. Sus. Ina man lang gali, Arya. Sa isa ka kondisyon, pare Rugo. Ano? Ano nakakondisyon pa rin Johnny? Pag naka-withdraw ka na kwarta, ako ang unahon mo nga bayaran. Kaya sobra ka na imo, yung 2 ka tuig nga nakabayad isang utang mo sa akon. Maduwa na ni Guro ka tuig, 3 ka tuig, dalian na kay manugsira ng bangko, ho. Basi-basi daan ka. Dakila naman! Thank you so much, mga Rizal. Dira sa may Barangay Montevista. Mawithdraw siya kwarta. Galing utang niya galing sa iya kumpari, ano? Manugduan na ni katuig. Tiging pagwa to siya para maka-withdraw. Pero dapat sa kondisyon ko, no, ha? Sa talan siya ginutangan, dapat unahon niya si kumpari niya. Isa ka adlaw, naka-ECQ ang lugar kag may ginapatuman nga quarantine pass para makagwa ang tao. Sa liwata, isa ka adlaw, naka-ECQ ang lugar kag may ginapatuman nga quarantine pass para makagwa ang tao sa pagbakal sa mga kinanglanon. Kag nadakpan si Rugo nga nagwa. Hep, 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 hep. Di ka makaturugo. Mabakalang kuya sudaan namon kag bulong niya Sir Johnny. Hindi ka pwede makagwa. Nga hindi kuya pwede makagwahaw. Gasuksok ko sang face shield, kita mo ho? Gasuksok ko sang face mask, kag isa pa, may ara ko sang home quarantine pass. Bulag ka ba? Bulag ka? Hindi ka pwede gapon makagwa. Balik sa inyo balay to. Balik. Tinga, hindi mo kuya pagpagwaon ni Sir Johnny, haw. Kag nga pabalikon mo kuya sa balay namon. Aber. Tulo ka ba ho? Wala kami ginasuksok nga shorts. Kag ho, wala ka man brief. Balik to kahuluya o gagwa ang batuan mo. Ay, oo, galing. Sorry, kinubalik ko sa balay. Dakila naman! Well, mga kaksyon, ang muna mga jokes nato nga nabato ng this time, magabunot na kita sa aton nga winner para sa aton nga sap. Alright, so pagkatawagan naton ang aton nga mabunot, ha? Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulan. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Alright, so mga kaksyon, ari na. May nabunot na kita nga winner kag pagkatawagan ta. Ari na, ginatawagan na ganit nato, ano? Kadasig ba?
Okay, I guess taga-barangay bata ini siya. Basig katulog pa ni siya. Paglabad-laban kung nagkatulog siya, nagatanday pa ni Guro. Ako nagatanday siya kag kanugon. Oh, basi Guro gapaligo or basi may ginauyatan. Ano man? So, again, let's try to make a call. Ari ha. Oh, bugtaw na. Ang iya pangalan, parihas ang anay mayor sang Bacolod, no? Katukayo niya ang mayor sang Bacolod, anay. Oh, dapat sabton niya gidning. Dapat maluoy ka. Kung hindi niya masabat, mabunot kita gapon sa liwat. O, waya gin sabat. O, bunot kita liwat. Bayla kay ari di si JM, ho? Bodjus mio. Ini, taga! O, gitaw ka liwat na taga barangay bata. But this time, o, tatlo ni katawag. Kung hindi niyo masabat, well, disqualified ka na. Kaya kanugon, ano? Ari taga barangay 35. O, dukuhay kita guro ka sabat ni. O, matawag kita liwat. Try natin nga makontak sa liwat. Kanugo, no? The number you have Bugtaw na. dialed is not... Lapyo kita guro kagabi. Mo na kung nga hindi masabat ang tawag mo. Magluwas ka na kainom, guro, siyang agwa di pataranta. May nagpanguhit pagid guro ni mo. Te, kumbaga pa do, triple ni. No? O, Arya, taga barangay 35. O, dapat sabton mo, gid na maluoy ka. Madaog ka na sa premyo, ho. Kung kaisabi, mga tao, nahadlok mag-sabat sa mga number nga wala sa phone book, wala nila, kaya basiga panukot. Or basi mga relasyon walang unfinished, no? Na walang ginpaasa, ginpapati, nagtawag, way, naginasabat, sakit, papati, paasa. Walang niya po nagasabat. Oh, abi, tawagan taliwat, be. Kanugon gidya kayo, mga kaksoy, katibin sa rabala. Sige, ari. Kanugon sini. Maluoy ka mo, sabta nyo, hindi ni Turko ka panawag sa inyo. Ang nagpanawag sa inyo, turko-turkuhon lang. Pero hindi niya urig ka turko. Okay. Ikaduwa na niya, no? Nga wala gidi nagasabat. Baw, kanugon kaayo. But anyway, I guess, kung wala gid man sa may magasabat, sa next nga program, magatawag kita sa liwat. Kanugon, no? Nagbunot kita kaduwa, and then, wala gyapo, nagsabat mo kanugon sa premium, nagkapanuktok sa inyo. Te, kanugon, gidya. So, ano mga kaaksyon, Ari, okay. So, last na lang gining attempt naton. Kung ano gid man ining matabo sa iya. Kanugon, gid. Hindi ini isa ka Turko. Turko-turkoon lang. Well, mga kaaksyon, why na gid, kanugon gid kaayo. Sa mga kaaksyon, ang pagbunot kag paglawag sa aton nga winner para sa aton nga sapa sa masunod nga programa. So, ganay, tutok gid kamo sa Aksyon Radio para makadaog kamo sa dalagko nga papremyo. Well, mga kaaksyon, sumain niyo ang aton na naman isa ka bersyon sa aton nga Johnny Tango Rides Again. Adlaw sang November 8, 2020, Domingo. Ini si Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!